Mga katapos ang Iloilo City Health Office nagalibot sa mga barangay para magkampanya kontra dengue. Kag mga pribado kag pagpubliko nga bulutuan sa syudad sang Iloilo ginahaylo nga magsugod sang face-to-face classes. Nagalibot sa nagkalain-lain nga barangay ang mga katapos ang City Health Office para magkampanya kontra dengue. Ini kasunod sa nga mat-amat nga pagsaka sang numero sang dengue cases sa mga ospital nga naobserbahan sang surveillance unit sang Health Department. Nagapati ang CHO, importante nga ipahanumdum sa pumuluyo ang importansya sang pagpaninlo para hindi magdamo ang lamok nga may dala sang balatian. Doble man ang tracking karon sang health office para matumod ang mga lugar nga posible mayara sang kaso para malikawan ang clustering of cases pinaagi sa misting nga ginahimo. One nga balana namon, ginag-zero in na namon tayo ng area, kami daw tally sheet for its barangay. Dahil kami ka-zero in, send kami sang aton nga misting team, mamon at lang gamis, pang patay sa mga adult and the larva sa ina nga specific area. However, hindi lang sa amo na. Kasi ang iyang flights na is from 50 to 300 meters kila radius eh. So sa surrounding area as well, pinagado kami sang vector control kung tawag naton. Aktibo man ang pagpakig-angot ng CHO sa Barangay Dengue Task Force para gilayon nga mahatagan sa aksyon kung mayara sang dengue positive sa isa ka lugar. Sa siningang pamaagi, mayara sang intervention. Para kita nga Dengue Task Force sa barangay. So, sila man na ato na BHEDs. They belong to the same team. Sila na ang nagka-case finding para nga ang those nga symptomatic children na adult are referred to all health facilities, mapa-hospital man, mapa-private clinic, or mapa-health center natin for early consultation para the same time ma-test. Pag na-test natin sila, pag mag-positive, at least we can do advice. If ever may ara na ginman sa sang dengue that we cannot prevent anymore, at least paagapan siya early. Hindi siyang patay. Importante ang early detection kag gilayon nga pagpakonsulta kung may ginabatsyag kaangay sang hilanat para malikaw sa komplikasyon. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Ginahaylo ni Mayor Jeanette Reñas sa mga pampubliko kag pribado nga bulutuan sa syudad sang Iloilo nga kung mahimo magsugod na sa face-to-face classes. Masobra na sa 2 ka tuig suno sa alkalde nga naapektuhan ang edukasyon sa mga kabataan bangod sang pandemya. Kagang online o kung modular class ang hindi masyado epektibo, ilabi pa ang mga kabataan ang mahilig maghampang. Gani, nagapanawagan si Mayor Treñas sa mga school principals o kung administrators nga kung mahimo, umpisan na ang pagproseso sang face-to-face classes. Ako gusto ko na ganyan mabalik, no? Because may mga grade 1 na, hindi pa sila kabalo magbasa. So, we will end up to be a country where our children do not know how to read, no? I do not know. Sometimes we really have to weigh matters between health and education man. No? Kaya mag-grade 1 na ang iban, hindi pa sila kabalo magbasa. Una diri ang mga universidad ang nagbalik na sa face-to-face classes, apang kalabanan sa elementary kag high school ang wala pa makabalik sa regular nga pamaagi sang pagtudlo. Nagapati ang alkalde kung maglawig pa ang modular o kung online class, maapektuhan gid ang mga kabataan. If you want to understand sa education, ka face-to-face na gani kita, hindi pa maayo ang aton quality of education. How much more kung modular lang kita kag online, no? Kung online ang kabataan, sige ampang. Sige pamati, sige ampang. So, why gid masulod sa ulo nila? Marso tuig 2020 sa nagsira ang mga bulutuan bangod sa COVID-19. Karon nga halos may bakuna na ang pumuluyo, lakip ang mga kabataan, nagapati si Mayor Treñas nga tion na para mabalik ang face-to-face education. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol.